Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantok sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kanabuon sa mga nagkalamatay bangod sa bagyo, padayon nagasaka. Sa Kabangkalan City, malawig ang pilahay sa mga pera padala centers. DPWH nagahingagaw para makakas ng landslide sa Baay City para makadulong na sa pagkaon pasulod sa syudad. Sa San Carlos City, 3 ka mga kabataan patay sa sunog. Sa Good Vibes, mga pribadong individual, pati na mga vloggers kag influencers, nagatipon sa pondo para sa mga biktima sa bagyo. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, probinsya sa Negros Occidental ang nagpainsang 50 milyones pesos nga pondo bilang bulig sa mga nagub-an o kung nadulaan sang balay bangod sang Bagyo Odette. Ang supplemental budget kadungan nga ginpasar sang sangguniang panalawigan kahapon sa pagpaidalom sang Negros Occidental sa state of calamity. Sino kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang pondo panugod nga bulig kag natalana nga igabakal sang GI sheets para sa mga nagub-an o kunawad-an sang balay. Sa 8 a.m. December 22 nga report sa Provincial Disaster Management Program Division naman 42,432 ang totally destroyed nga mga balay kag 159,832 ang partially damaged nga mga balay. Suno kay Diaz, maga-counterpart ang tagsa ka LGU bahin sa paghatag sang bulig sa mga nawad-an sang balay. Samtang, ang Department of Trade and Industry naman ang maga-monitor bahin sa presyo sa mga balaklon, kadungan sang pagpatuman sang price freeze sa mga basic commodities. Suno kay Diaz, wala na diri nalakip ang mga commodities nga masami nagasaka gidman ang presyo sa bulan sang Disyembre. Isa ka Relief Operations Center ang ginpahamtang na sang probinsya agud to mangin masulhay ang pagbaton kag pagdulong sa mga relief goods sa mga lugar sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Tubig ang isa sa labing kinahanglanon sa karon sa mga apektado, labi na nga wala pa sang available nga refilling station sa amo nga mga lugar. Ang mayor have been calling us nga kung ano ang aton nga plano with respect to assisting sa mga totally partially damaged nga mga houses, no? So amoning action ni Governor Bong Lacson to allocate 50 million for the rehabilitation of damaged structures, no? Sila ni Vice Gov and the Sanggunian approved this budget already. And we are now approved na kagapon with the resolution declaring the province under a state of calamity. We submitted a supplemental budget for 50 million. Sa number 9, nagren sa Senator Juan Miguel Zubiri ang nagsilingan nagabulig siya sa pag-file sa supplemental budget para matagaan siyang assistance sa mga lugar nga apektado sa bagyo na lakip na ang Negros Occidental. Damlag pa na bisita man si Presidente Rodrigo Duterte sa Southern Negros kung sa diin iya ginsiling sa mga opisyalis nga siya magapangita sang pondo bilang bulig sa mga lugar nga nahalitan. Sunod sa kay Zubiri, mahimo nga saliwat nga pagbukas ng Kongreso sa Enero, ining matalakay ilabi na nga kinahanglanon ang bulig para sa rehabilitation. Personal man nga nagbulig si Zubiri sa Negros Occidental kung sa diin siya nag-turn over sa 200 kasako sa bugas para sa probinsya. Tagsin kasako naman para sa Kabangkalan kag Bacolod, 30 sa Sipalay kag 20 sa Ilog. Sunod kay Zubiri, siya man ang magapakig-angot sa pamuno sa National Electrification Administration kung pwede ang mga electric cooperatives nga wala maapektuhan sa bagyo maka-augment sa personnel sa apektado nga mga electric cooperatives sa Negros Occidental. Ini matapos ginpadangat ni Governor Eugenio C. Lacson sa iya. Atensyon, ilabi na nga apektado ang supply sang tubig ug komunikasyon tugaman sa kakulang sa supply sang kuryente. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, fully restored na ang kuryente sa norte nga bahin sang Negros, ang may kabudayan na lamang ang sa sur. I will be the first to file a bill for I'd say, supplemental budget
for Typhoon Odette victims. As a matter of fact, I'll study it and hopefully by next week, pagbalik namon from the holidays, kay closed man ang Senado subong, I will file a bill for supplemental budget para makabulig ta sa aton mga Kasimanwa, hindi lang di sa Negros, no? Hasta sa Cebu, Bohol, Leyte, Southern Leyte, kagang Iloilo, areas of Iloilo, Siargao, Surigao. Sa number 8, baligyaan sa mga palupok sa Bacolod City ang bukas na pero mayara sang wala sa gihapon makasugod bangod sang Bagyo Odette. Sang Lunes pa kuntani sugod ang pagbaligya sa mga palupok sa reclamation area nga amo ang designated area sa Bacolod para baligyaan sang palupok kag pyrotechnics. Ugaling pila sa mga baligyaan ang ginakaayo pa bangod na guba sang Bagyo Odette. Sa 62 ka baligyaan, may masobra pa lang 20 ang nakabaligya sang makakuha man sang permit. Malaka pa ang mga bumalakal pero ginalauman ang mga magagmay nga negosyante sang palupok nga makabawi sila antes sang adlaw sang pagsugalaw sang bag-ong tuig. Sa number 7, Bacolod Congressman Greg Sataya, nagapati nga dapat mangibabaw ang desisyon sa partido inimikang tanan sa endorsement sa kay Pausi nga magabulo sa iya amay nga si Councilor Elmer C. nga nagtaliwan. Mismo ang pamunuan sa Nationalist People's Coalition ang naghatag sa endorsement para kay Pausi nga amo ang magabulo sa iya nga nagtaliwan nga amay sa sanggunian panglungsod sa Bacolod. Gani nagapati man si Congressman Greg Sataya nga dapat ini mangibabaw. Damlag pa, ginominate sang katapos ang lokal nga partido si Marlon Solidum nga amo ang magabulos sa nagtaliwan nga si Councilor Elmer C. Nag-file naman sang reklamo si Pausi bangod kadamaan sa mga nagboto sa kay Solidum mga katapos ang Grupo Progreso ang nagsaylo na sa Nacionalista Party. Tubtub nga nabaton niya ang endorsement halin sa pamunuan sang partido. Ginpadala na sang partido ang recommendation sa Office of the President kag sa Department of the Interior and Local Government. Si Pausi ay nagpapili karon sa pagkakonsehal sa idalom sang Asenso Bacolod nga partido. Liwat man nga nagpapili si Solidum sa pagkakonsehal sa idalom sang Grupo Progreso. Office of the President ato na to eh. So amo na iyang mga ibabaw. Because tanan niya are all recommendatory. They should abide with the decision of the NPC. Anyway, ang NPCD, pila naman kami nga dito. Saan na kung siya makakon na... We have to wait for the final announcement siguro by the Office of the President. Sa number 6, tanod na sapwan patay sa Himamaylan City. Nasapwan nga patay sa katubuhan ang barangay Tanod nga si Carmelito Castro sang Lunes sa barangay Tuoy sa syudad sang Himamaylan. Ang biktima ang may igo sang buno sa iya sining nga liog. Sandig sa investigasyon sang Himamaylan PNP, nagaisahanon lang si Castro nga nagatulog sa ila sinipuluyan sang siyang posible ginsulod sa mga suspect kag ginbuno. Matapos bunon siya ang posible ginbilin lang sa mga suspetsado sa katubuhan kung sa diin siya na sapwan. Padayon pang investigasyon sang PNP angot diri. Sa number 5, tatlo ka adlaw antes ang Pasko, tatlo ka mga mag-ulutod nga menor de edad ang patay sa sunog sa San Carlos City.
Patay ang 3 ka mag-ululutod nga kabataan sa masunog kagabi ang ilang balay sa Sitio Trozo, barangay Bulwangan sa syudad sa San Carlos. Suno kay FO2 Neil Bantilio, nasapuan na lang ang sunog nga bangkay sa mag-ulutod nga nagaedad siyam, 7 kag 3 ka tuig sa ilaman mismo nga kwarto nga tululupad bangod sa nagakatulog lang man sila sang natabo ang sunog suno sa investigador. Si Bantilio nagsiling nga sa kwarto mismo sa mag-ulutod nagsugod ang kalayo bangod sang napabayaan niya kanila nga nabutang lang sa salog. Wala pa nabalik ang supply sang kuryente sa ilang lugar suno kay Bantilio. Wala man ang ila iloy sang among nga tion suno kay Bantilio kag nagkaluwas naman ang ila siningang lola. Magluwas sa balay sang pamilya, may 11 pa ka mga balay nga gintupok sang kalayo sa nagluntad nga sunog. Sa number 4, sa mga lugar nga hindi tuman nga naapektuhan sang Bagyo Odette, padayon ang vaccination program. Nagasigi ang COVID-19 vaccination program kasubong sa San Carlos City, Sagay City, Talisay City kag iban pa nga lugar, labi na sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, nahang pa naman ang sitwasyon sa sur sang Negros Occidental pero ang mga vaccination teams nagapabilin sa lugar. Mas ginahatagan karon sang pagtutok ang mga nagapanguna nga kinahanglanon sa mga apektado sang bagyo. Natapos ng clearing operation sa Ilog kag Kabankalan kag nagapadayo naman sa Sipalay. Ang syudad sang Cadiz, Bago, Talisay kag Sagay ang nakabatala sang ayhan teams o kon bulig para sa Southern Negros suno kay Diaz. North, okay sila. I think ang sa South, unless nga daw they're really reeling bala sa aton aftermath sang effects ang sige man sila. Ang aton teams are in place, ang aton nga mga vaccinators ara from DOH, from PHO, kung ready ang LGU, ara lang kami. Siling ilati pull outon tana si po hindi. While ga National Vaccination Day kita nga campaign, let them stay there. Sa number 3, sa Kabangkalan City, malawig ang pilahay sa mga money remittance center. Iban sa mga yara sa pila, aga pa sa linya para makakuha sang ayuda gikan sa ilang mga himata para ibakal sa pagkaon. Yaring report. Sa una nga tulok, pinsaron mo nga may nagapanagtag sang ayuda sa Siniga Corner sa Kabangkalan City bangod sang kalaba sang pila. Pagpalapit, branch inigali sa isa ka pera padala center. Inyang isa lang sa duha ka mga money remittance center nga nagabukas sa syudad. Generator set lang ang nagapadalagan sini. Si Florine Bajos nagpila para makakuha sang kwarta nga ginpadala sang iya utod nga yara pa sa Hong Kong. Sino pa na napadala sa imo? Haliman sa Hong Kong. Ano mo na napadala sa imo? Otod ko, sir. Bulig kasi Bulig sa amon. Kaya wag kami mga bugas. Wala kita tanan. Wala. Kami, wala gid. Wala man. Amon problema sa pagkaon. Pagkaon namon problema. Si Divina Gris Clamor, gikan pa sa Banwas ang Ilog. Lesis pa lang sang aga, nagapila na siya para maklaim ang padala nga kwarta sang iyang bana nga ara sa Iloilo. Bayo lang gid nga ilang nasuksok ang ilang nga nasalbar sa ilang nawasak nga balay. Balay namon wala gid, wasak na. Wasak ito, sir. Pati kaugangan, wasak mo to. Pagbaha to, wala kami nadala. Wala nga bayo namon sa lawas. Ang ini nga lalaki, lasing ko pa sang kaagahon nagapila. Pasado na alas 9, yara pa siya sa gihapon nagapila. Ano oras ka na nagapon? Alas 5, oo. Tamo nagapila? Daw po, palang may tingin na kabilog. Susunod na pa kasunod. Way pa. Ang ini nga babae, ginuyatan na lang ang mga bulutangan sa mga forms kagina pungkuan na natungtungan sini nga bangko kay 3 na siya ka oras sa pila. Tuyatan mo na lang. Oo, para makapo iya na iya. Anong oras ka pa da? Alas 6. Alas 6 ka nagapon. Wala sa gihapon sa power kag water supply sa syudad. Sa report sa Nuseco, 50% na sa mga substations ang energized sa Southern Negros.
Sa number 2, ginahingagaw sa karon sang Department of Public Works and Highways ang clearing operation sa natabo nga landslide sa Bai City sa Negros Oriental agud to maka-deliver na sa mga kinahanglanon gikan sa Negros Occidental. May report si Romeo Subaldo. Pasulod sa mabinay sa Negros Oriental, nagaidas ang mga laya nga mga puno sang kahoy sa kilid sang dalan bangod sa bagyo nga Odette. May mga poste nga nagkalatumba. Ang ginapaliguan kag ginalumpatan sang sininga mga kabataan sa unang nga tulok pinsaron mo nga suba. Tubig ba pa ini nga nagsupot, wala sang guan ng tubig kay napalibutan ini sa mga parte pa sa naab-ab nga dalan kag sa mga nagkalatumba nga lubi. Ang ining auto napuno sang lunang, buka ang windshield, posible naanod man sang baha. Pasaka pa kadto sa Bai City, may mga tinawo ang DPWH nga padayon sa clearing operation. Kung hindi natumba nga poste, mga natumba kag mga laya nga puno sang kahoy ang makita sa higad sang dalan. May mga dalan nga may inagyan pa sang landslide, kag ginhawanan lang para malabyan bisan one way lang anay. Sa aerial shot sa kabukiran, makita ang inagyan sa mga natipag nga duta kag mga nagkalapuspos nga kahoy matapos ang bagyo. Hindi pa makasulod sa city proper sang Bais. Si Jose Babor nagsulod sa iya anak sa Bais proper. Kag nagpanglakato ng tungod hindi pa maagyan ng salakyan ang highway sa barangay Panalaan bangod sang landslide. Las 11 siya sang aga naghalin sa ilang nga balay. Las 7 na siya sang gabi nakapauli. Paingon dito may galakata. Pag uli na po kapaabot mi alas 7 nas gabi eh. Ano oras ka magaling dili? Alas 11. Dahil nga uli mi gabi pagkahapon alas 7. Lakaw lang? Oo. Lakaw lang subay ani karsada. Mabulay pagpangita sang signal sang telco companies. Ang ini nga mga kabataan, di naga-standby kay diri lang may signal. Ginpahibalo niya lang ang iyang utod sa Cebu nga okay lang sila. Dili may signal. Dito sa inyo wala. Wala. TM ra may naadid to. Na-inform nyo na si magulang mo nga. Oh, na-inform na. Oo. Tika, musta sa magulang mo sa Cebu ya? Okay raman sila. Ang ini nga panel van naghingagaw deliver sa mga gatas kag pagkaon sa Bais kag Dumaguete City pero napaslawan sila. Hindi pa pwede makadalabot? Anong plano nyo, bro? Kabalo ng guro ng opisina, guro naman. Hindi ba naman panos? Hindi man. Di ba ma-expire? Hindi man. Ano na, 2 months mo nang expiration. Pero din siya na-deliver sa... Bais, Dumaguete. Ang head teacher nga si Eric Calidgid, duha na kaadlaw nga nagabalik-balik kay kinahanglan niya nga mag-file sa report sa DepEd office sa Manhuyod sang damages sa bagyo sa ilang nga eskwelahan pero hindi man siya sa gihapon makatabok bangod sang lunang sa dalan. Una importante ang reporting ba? Oo. Yung means of communication, kag mag-messenger ka, why man po sila signal to sa ubos. Problema man po, hindi man nila ma-receive ang imong picture sa kag-report. Naga-double time ang taga-DPWH nga mahawanan ang dalan para tigayon na nga makadulong sa supply sa pagkaon kag iban pa nga mga kinahanglanon sa Negros Oriental. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga napatay bangod sa bagyong Odette sa Negros Oriental nagdangat na sa 74, 40 naman sa Negros Occidental. Masobra na sa 14,000 ka individual ang display sa karon bangod sa ilang mga puluyan ang lubos nga apektado sa paglaslas ng bagyo Odette. Sunod sa DRRMO sang Negros Oriental kadamaan sa mga nagatinir sa mga evacuation center sa tagsa ka mga LGU. Naglabot na sa 74 ka mga persona ang napatay bangod sang bagyo sa Negros Oriental kag 15 diri ang gikan sa Bai City, 14 sa Manhuyod kag isa sa Mabinay, 17 sa 22 nga nagapabilin missing mga taga Bai City kag 29 tanan karon ang injured bangod sa bagyo. Sa Negros Occidental, nagsaka na sa 40 ang napatay bangod sa bagyo. Sa Sipalay City, ang may pinakamadamo nga may 17 ka casualties, 11 naman ang sa Kabangkalan. Nagapabili naman nga 10 ang injuries o kung na 10 ang injured, kag 11 ang missing. Padayon pa ang pagsaka sa mga numero. May mga barangay nga wala pa makapadala sa report kay wala sa komunikasyon kag hindi pa makalabay sa dalan, samtang nagapadayon ang clearing operations. Sa Good Vibes, mga pribado nga mga individual, pati na mga vloggers, kasubong man influencers, ang nagabulig sa pagtipon para sa relief operations para sa mga nahalitan sa bagyo. Hindi lang ang gobyerno ang nagapangita sa pamaagi para mabuligan ang mga nahalitan sang bagyo.
Si Jay Galvez sang Discover Kawayan nga blog nagtipon sang pondo para makabakal sang ilimnon nga tubig para ipanagtag sa banwas sang Kawayan nga sa karon wala sang supply sang tubig. Si Laga Wonder nagtipon man sang pondo para makadala sang ayuda sa mga taga-banwas sang Kanduni nga lubos man nga naapektuhan sang bagyo. Ang mga influencers kag vloggers nga sanday Tia Lacson, kaupod si Maui Happy Feet, L'Exploration sa PH, Journey with the Andases kag Dave Graciadas ang nag-isa para makatipon sang pondo kag relief goods nga ila naman pagadalon sa Cabancalan City kag sa Sipalay City. Ang Brace Beauty and Skin Care Center ang nag-commit man nga ang ila malapit sa 25,000 pesos nga sale sa isa ka adlaw ang ila tanan nga i-donate sa Southern Negros. Ang Mama Bell's Home naman nag-commit man sang 300 ka mga native Philippine seedlings para sa tree planting para maislan ang mga puno sang kahoy nga nagkalabungkal bangod sang bagyo. Barb, bisan sino sa aton pwede sa makadeliver sang help dito sa Southern Negros kung may ara ka. Diba? Kung anong ara sa imo, in whatever way you can. Si Mama Bells, kagabaligya siya tanong, fruit trees ang ihay doon. Dami ko, pwede ka mo may ara ka mong, di ba? Naka-ano, ay grabe, no? May ara, pagigiliya Correct. seedlings nga pwede ma-donate. Kung ka na Barb, sang nabungkal actually nga kahoy kung mag-travel ka sa South ka mo damo. Sang dapat islan niya kahoy ka na mo damo. Nautod. Oo, may no. Inang tsakto na ang spirit of giving, ang caring sa imo nga isikatawo dapat mangibabaw. After all, it's the season of Christmas. Santo lang. Kaagapay itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa ng eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.